Santos sa Misa. Upod sa aton mga pangamuyo, ilakip naton ang masunod nga mga intensyon. Pagpasalamat sa birthday ni Maria Lourdes Garchi Turena para sa ika-56th birthday ni Amy Lupera. Pasalamat ni Alma Make and Kiara Danis Nufaar para healing of Kathy Pison Piamonte and safe travel of Mahelia Jr. Para sa yan sa makalagsang mga masunod. Death anniversary of Jaime by Piamonte family, Jose Romeo and Asuncion by Edith Marañon and family, Vince Andy, Rubio, Eden, Teresa, Allen and Martiniana by Emily Sobritodo, Jerry by Tan Yap family, Jobol by Rosemary Piamonte and family, John Kevin by Bukais family. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo'y sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod kilalahon nato ng atong mga salagon, mangintakos kita sa pagsalibra sining balaan ng mga misteryo. Tanan, nagakumpisar ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Ag sa inyo mga utod, kinakasala akong atuod sa nahuna, sa pulong sa buhat ko sa pagpatumbaya. Sa aton sala, sa aton dako nga tuod nga sala. Busan, nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan ng mga hilesya mga santos, kay sa inyo mga utod, digampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluy sa tunay Diyos nga makagagakom sa tanan kasi napatawad ng aton mga sala, tuitiyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
sa lasang kalibutan, patuna ang amon pag-ampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos amay, maluoy ka sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos amay. Mangamuyo kita, O Dios nga mo namay, imo kami ginalipay sa tuig-tuig nga fiesta sang pagkabanhaw sang Ginoo. Kabay ini nga mon pagsaulog, magbulig samon sa pagdangat sang kalipay nga dayon. Ginapangayo nam nini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa, gikan sang libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Isasadto ka adlaw, nagkadto si Juan kag si Pedro sa templo sang mga alas 3 ang takna sang hapon. Nga amo ang tion sang pagpangamuyo. Didto sa ginatawag matahom nga puwerta, may isa ka tawo nga piang halin sa iya pagkatawo. Ginayayungan siya adlaw-adlaw, kag ginabilin sa sini nga puwerta sa pagkilimos sa mga tawo nga nagasulod sa templo. Sang pagkakita niya nga nagpasulod si Pedro kag si Juan, nagpangayo siya sing limos. Gintulok nila siya kag nagsiling si Pedro, "Tulok ka sa amon." Kagintulok niya siya nga nagpaabot nga may pagabatunon siya. Nagsiling si Pedro sa iya, "Wala gid ako sing kwarta, pero may ihatag ko sa imo nga yari sa akon. Sa ngalan ni Jesus nga taga Nazaret, tindog ka kag maglakat." Kaginuyatan niya siya sa tuo nga kamot, kaginpatindog. Sa gilayon, nagbakod ang iya mga tiil kag buko-buko, kag nagtumbo siya. Nagtindog siya kag naglakat-lakat. Dayon, nagupod siya sa ila sa pagsulod sa templo, nga nagalakat kag nagatumbo-tumbo kag nagadayaw sa Dios. Nakita sang tanan nga mga tawo nga nagalakat siya kag nagadayaw sa Dios. Kag sang namulalungan nila, ini amo ang pagkilimos anay sa matahom nga puwerta sang templo. Natingala sila kag naurungan sang natabo sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos.
Magkalipay ang tagipusoon sa mga nagapangita sa Ginoo. Magkalipay ang tagipusoon sang mga nagapangita sa Ginoo. Magpasalamat kamo sa Ginoo. Ibantala ninyo ang iya pagkamhanan, kag ipakilala sila sa mga kapungsuran, ang iya mga binuhatan. Mag-amba kamo sa iya, magkanta kamo sang pagdayaw sa iya. Isugid ninyo ang iya tanan, makatilingala nga mga binuhatan. Magkalipay ang tagipusoon sang mga nagapangita sa Ginoo. Magkalipay kamo kay iya kita. Ang tanan nga nag-aalagad sa iya, magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud buligan. Magpabilin kamo sa iya atubangan sa gihapon. Magkalipay ang tagipusoon sa mga nagapangita sa Ginoo. Kamo nga mga kaliwat ni Abraham nga iya mga alagad. Kamo nga mga kaliwat ni Jacob nga iya mga pinili. Ang Ginoo amo ang aton Dios, ang iya mga sugo para sa bug-os nga kalibutan. Magkalipay ang tagipusoon sang mga nagapangita sa Ginoo. Pagatumanon niya sa gihapon ang iya kasugtanan. Ang iya saad tubtob sa 1,000 nga mga kaliwatan. Ang kasugtanan nga iya ginhimo kay Abraham, kag ang iya saad kay Isaac. Magkalipay ang tagipusoon sang mga nagapangita sa Ginoo. Magtindog ang tanan. Daw ano katahom sini nga adlaw nga ginhatag sang Ginoo. Magkalipay kita kag maghinugyaw. Ang Ginoo'y sa inyo, Kagyara man sa ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa sadtugid nga adlaw ang duha ka maginutunan nagapakadto sa baryo nga ginatawag Emmaus, mga 11 ka kilometro halin sa Jerusalem, kag nagasugilanon sila hanungod sa mga butang nga nagakahanabo. Sang nagahambalanay sila kag nagapamangkutanay, si Jesus nagpalapit kag nagupod sa ila. Nakita nila siya pero wala nila makilali. Si Jesus nagsiling sa ila, ano ang ginahambala ninyo samtang nagalakat kamo? Kag nagdulog sila nga nagapangasubo. Ang isa sa ila nga ginahingalanan kay Cleophas nagsiling sa iya, ikaw lang ang nagapuyo sa Jerusalem nga wala gid makahibalo sa nagakatabo didto sa sining mga inadlaw. Nagpamangkot siya, ano nga mga kitabo? Nagsabat sila, ang mga nahanabo kay Jesus nga taga Nazaret, ini nga tawo propeta nga gamhanan sa pulong kag sa buhat sa atubangan sang Dios kag sang mga tawo. Ang amon pangulo nga mga pari kag mga manugdumala nagtugyan sa iya nga pagapatyon, kag ginlansang nila siya sa krus. Naglaom kami nga siya amo ang magatubos sang Israel. Wala labot sina, karon ikatlo na nga adlaw halin sang matabo ini. May kaupdanan kami nga mga babayi nga nagpatingala sa amon. Nagkadto sila sa lulubngan sang aga pa, pero wala na nila makita ang bangkay ni Jesus. Gani nagbalik sila nga nagasiling sa ila nga buhi siya. May mga kaupdanan kami nga nagkadto sa lulubngan, kag nakita nila ang ginsugid sa mga babayi, pero wala nila makita siya.
Dayon si Jesus nagsiling sa ila, daw ano kabuang-buang sa inyo, kag daw ano kakinay sang inyo pagpati sang tanan nga ginahambal sa mga propeta. Indi bala nga ang Kristo maganto sini nga mga butang kag ugaling pagahimayaon siya. Kag ginisaysay ni Jesus sa ilang tanan nga ginhambal sang kasulatan na hanungod sa iya. Sugod sa mga libro ni Moises kag sa mga sinulat sa tanan nga mga propeta. Sang nagahinampot sila sa baryo nga ila ginapakadtuan, nagpakita sa Jesus nga daw mapadayon kung tani siya sa paglakat. Pero ginhawiran nila siya nga nagasiling, upod ka na lang diri sa amon kay hapon na ini, kag dugay-dugay gabi na. Gani nagpabilin siya upod sa ila sa pagkaon, nagkuha sang tinapay kag nagpasalamat. Dayon ginpamiyak-bihak ang tinapay kag ginhatag sa ilang. Karon nakamarasma sila kag nakilala nila siya, pero sa hinali lang nadula siya. Nagsinilingay sila, indi bala nga nagdabdab ang aton balatyagon subong sang kalayo sang maghambal siya sa aton sa dalanon kag nagsaysay sang makasulatan sa aton. Sa gilayon, nagtindog sila kag nagbalik sa Jerusalem sa di nakita nila ang 11 ka mga apostoles nga nagatipon upod sa iban nga magintutunan kag nagsiling sila, matuod gid nga ang Ginoo nabanhaw. Nagpakita siya kay Simon. Dayon ang duha nagsaysay sa ila sang hanabo sa dalanon kag kung paano nga nakilala nila ang Ginoo sang pagpamihak-bihak niya sang tinapay. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mayong aga sa aton tanan. May aga man, Padre. Isa sa mga matahom nga mga resurrection stories nga na-record sang scripture among ining aton the journey to Emmaus. Ang mga gintutunan ni Jesus nagpalakat palayo sa Jerusalem. Kag importante ini nga detalye kung aton talupangdon. Jerusalem was the place of the cross and therefore the place of disappointment, the place where their hope seemed to die, because they believed that Jesus was the one who would redeem Israel, but now everything appeared as finished. Gani nagpanglakaton sila palayo sa Israel, sa Jerusalem rather. Kagsang nagapanglakaton sila nga may paglaom, kag si Jesus nagupod sa ila. Kagamo ini ang nahauna nga minsake sang Pasko sang pagkabanhaw sa aton. That even when we walk away from God, God never walks away from us. He comes near to us. He listens, He accompanies, He walks beside us. And the gospel says that their eyes were prevented from recognizing Him because of the very reason that sadness can cloud our vision. Discouragement can close our hearts. Unlike the disciples, makasiling kita tani sa aton mga kaugalingon, nagalaom kung tani kami, kag ang pagsiling nga nagalaom is in past tense, and for them, hope becomes memory instead of becoming an expectation. Kagani makita naton nga ngining magintutunan daw wala na gid sila sing kusog, nadulaan sila sang paglaom, wala na sila sing kabuhi, wala na sila kabalo kung anong orientasyon nga matabo sa ila. And Jesus does not reveal Himself immediately to them. Rather, Jesus explains to them the whole of Scripture. Nga aman, gusto ni Jesus nga mahangpan nila
nga ang pag-antos indi bakin nga masiling nimo nga daw layo sa plano sang Dios, pero ginapahangop na Jesus sa ila nga ang pag-antos plano sang Dios. Because parte ina sang pagluwas sang Dios sa ila. Kag sa katapusan, nagpamihak-pihak sila sang tinapay. And suddenly, their eyes were open. Mga utod, Jesus in the resurrection stories as recorded in the gospel, he has this pattern of hiding and for us to seek him. Ang Diyos nagapanago, kag kita dapat magpangita sa iya. Kay kung makita naton siya, he will reveal himself instantly. He will reveal himself slowly, and therefore will allow us to experience the graciousness of his presence and of his person. Kagang ina nga pattern, hindi ina accidental. It is the same structure of how the Mass is patterned after the experience. First, may ara kita ang ginatawag naton liturhiya sang pulong. As if saying that Jesus is discussing and conversing with them about him being foreordained by the scripture, and in the liturgy of the Eucharist, wherein there is what do we call breaking of the bread. Dira nga pattern, makita naton kung paano ang nabanhaw nga Ginoo, nabanhaw nga Kristo magpakilala sa aton. He speaks to us in the scriptures and he reveals himself in the breaking of the bread. Kag amo ina dapat ang aton nga experience. That's why every Mass is an Emmaus experience. Kabay pa nga matalupangdan naton ina. Matalupangdan naton nga kung nabudlayan kita magpangita kag maghangop sang presensya sang Dios sa aton kabuhi, ang Santa Iglesia may pamaagi kung paano kita makakilala liwat sa Dios. Kag ano? Simba ikaw sa misa. Ang misa mapahanumdum sa imo nga may Dios nga nagaupod sa imo. We thank the Lord for allowing us to experience His presence in the Scripture, and all the more when we experience Him in the breaking of the bread, by allowing His very presence to be consumed, and for us to realize that God is ever near, that God is with us, that God accompanies us, even when we already lost hope, even when times are uncertain, even when things are not so clear, and even when our vision are clouded and our discouragement and we are in depression. Yara ang Diyos nga magaubay sa aton kag magapakita siya kung makita naton nga daw hindi na siya makita sa aton kabuhi. Kabay pa, grasyahan kita sing pagtalupangon. Amen. Mangamuyo kita sa Dios amay pagay Kristo nga mo ang aton kabuhi kag pagkabanhaw. Pangayuon man naton ang bugay sang Ginoo para sa mga tawo nga may dako nga kinahanglanon. Ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang katilingban sang Ginoo magdangop sa balaan nga kasulatan kag batunon indi bilang pulong sang tawo kundi bilang pulong sang Dios nga nagatuytoy sa dalan sang kabuhi.
Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga hukom, mga pulis, mga soldado, kag mga nagaalagad sang kasuguan, mangintampad sa pag-alagad sa mga tawo, kag ipaluntad nila ang katarungan kag paghidait sa tanan nga kahigayonan. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang amon pamilya, mga paryente, kag mga abyan, halungan sang Ginoo sa pagpangabuhi sa kalinong kag pagpinuligay. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nahalitan tungod sa inaway, pagpamatay, epidemya, kag iban pa nga mga kalamidad, indi madulaan sang paglaom, kag kabay pa nga mapatindog nila liwat ang ila kabuhi sa bulig sa mga tawo nga may maayo nga kabubuton. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga kami nga nagatililipon sa altar sang Ginoo, masanagan sang pagdaog ni Kristo sa kamatayon, paagi sa iya pulong kag pamihak-mihak sang tinapay sa Eucharistia. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga mo na may ginhiusa mo kami sa imo paagi sa pagkamatay kag pagkabanhaw ni Kristo. Itugod nga mangin saksi kami sa iya kadalagan sa kamatayon kag sala. Amen. Amen. Magpangamuyo kamo nga mga utod agud ang akon kag inyo sakripisyo mahamutan sa Dios sa may nga makagagakom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niyang Santa Iglesia. O Ginoo, batunay ning sakripisyo sang pagtubos sang katawhan kag ihatag sa mo na kayo sang lawas kag kalag. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, kagyara man sa imo, imayaw ang inyo kasing-kasing, nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid, takus kag angay gid, higo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Ngamon gid ikaw dayaw no Ginoo sa tanan nga tiyon, pero labi na gid sining balaan nga adlaw, nga ginahalad si Kristo ngamon Kordero Pascual. Siya gid amo ang matuod nga Kordero, nga nagawala sa mga salasang kalibuhutan. Pagi sa iya pagkamatay, gindaog niya ngamon kamatayon. Kag pagi sa iya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod sini, ang bugos nga kalibutan, nagalinugyaw sa dako nga pagkinalihipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag ang tanan nga tinugas sa langit, nagambas ang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling.
O labing maluluyon nga may pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, batuna kag bendisyon ini mga dulot ining balaan kag putli nga sakripisyo. Ginakalad namon ini sa imo labi sa tanan para sa imo Santa Iglesia Katolika, bantay siya kag dumalaki, hatagi siya sing pagidayt kag pagiusa sa bugos nga kalibutan, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medipil, kag sa tanan nga mga obispo nga nagatudlo sang pagtuluhan niya Katoliko nga ginpalinton sa mga apostoles. O Ginoo, dumdumang imo mga alagad nga amon karon ginapangamuyuan. Dumdumaman ang tanan nga mga nagatilipon diri karon nga ang ila pagtuo kag katutom imo nahibaluan. O walay katapusan buhi kag matuod nga Dios. Akon ginakalad kag sila man nagahalad sa imo sining sakripisyo sang pagdayaw para sa ila kaugalingon kag sa ila mga katuyuan, sa kapatawaran sang ila mga sala, kag sa kaluwasan nga ila ginalauman, sa kimpit nga pagkiliusa amon ginasaulog ining balaan nga adlaw, sang pagkabanhaw sa amon Ginoo Kristo, amon ginadumdum kag ginapadunggan labi sa tanan, si Santa Maria Birhen gihapon, kag Iloy sa amon Dios kag Ginoo nga sa Kristo, ang iyabana nga si San Jose, ang imo mga santos apostoles kag martires, Pedro kag Pablo, Andres, Santiago kag Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon kag Judas Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan kag Pablo, Cosme kag Damian, kag ang tanan nga mga santos tungod sa ila pahanungdan kag pangamuyo, muligi kami sa tanan nga tion. O Ginoo, batuna ining mga dulot sang imo mga alagad, kag sang imo bugos nga panimalay, amon man ini ginakalad para sa ila, ngang ila mga sala imo na ginpatawad, sang ginpakataw mo sila liwat paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo. Hatagi kami sing pagidayt sa amon mahinadlaw, luwas na kami sa dayon nga silot, kag isipa kami upod sa imo mga pinili. Huamay, pasanto sa kag himpitan ini mga dulot, pagi sa imo gamhanan nga bendisyon, agud nga imo ini mahamutan, kag makimo man ini para sa amon, nga lawas kag dugo sa imo hinigugma nga anak, kag amon Ginoo nga Hesus Kristo. Sa bespiras sang iya pag-antos, iya ginkuha ang tinapay sa iya balaan nga mga kamot, kag samtang nagatangla siya sa langit sa imo o Dios iya amay nga makagagahom, nagpasalamat kag nagdayaw sa imo, iya ginpamiyakpihak ang tinapay, kag ginhatag sa iya magidutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka magkaon sini, kay nimo akon lawas, ngay gatugyan tungod sa inyo. Subong man pagkatapos ng paninghapon niya ginkuhang kalis sa iya balaan nga makamot. Nagpasalamat kang nagdayaw siya liwat sa imo, kag iya inigin palibot sa iya magidutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan ka maginom sa sining kalis, kay nimong kalis nga akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan niya kasugtanan, ngay gawla tungod sa inyo kag tungod sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay amon ini ginakalad sa pagsaulog sa ngandumanan, sang balaan nga pagkasakit ni Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, sang iya pagkabanhaw halin sa duog sa mga minatay, kag sang iya may mayaon nga pagkayab sa langit. Gikan sa makayuhan nga imo ginhatag sa amon, ginakalad namon sa imo pagkahalandon, ining putli nga ostya, ining balaan nga ostya, kag ining walay dagta nga ostya, nga muang tinapay sang kabuhi nga dayon, kag ang kalis sang kaluwasan nga walay katapusan. Tamda kag batuna ining halad subong imo ginbaton, ang mga dulot sang imo alagad, ang matarong nga si Abel,
ang sakripisyo sang amon amay sa pagtuo nga si Abraham, kagang putli nga halad sang imo pinakamataas nga pari nga si Melkisedek. O Dios nga makagagahom, nagapakiluoy kami nga dalhon sang imo anghel ining halad sa imo tubangan dira sa altar sang langit. Agod nga kami nga nagaambit sang lawas kag dugo sang imo anak diri sa sining altar, mapuno sa tanan nga grasya kag bendisyon nga langitnon. O Ginoo, dumduma ang imo mga alagad nga napatinan sang pagtuo, naguna na sa amon kag nagapahuway sa paghidait nga amon karon ginapangamuyuan. Ihatag sa ila sa tanan nga nagapahuway kay Kristo ang duog sang kasulhay, sang kapawa kag sang paghidait. Para man sa amon kaugalingon nga nagapangayo nga imo paupdon sa katilingban sa mga santos apostoles kag martires, Juan Bautista, Esteban, Matias kag Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad kag Perpetua, Agueda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, kag sa tanan nga mga santos. Pasudlaman kami nga mga makasasala, hindi tungod sang amon pahanungdan, kundi suno sa imo kaluoy kag paghigugma. Hindi pagdumduma ang amon mga kakulangan, kundi patawarang amon mga sala, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya, nagapadayon ikaw o Amay, sa pagtugas ng tanan ng mga butang nga maayo. Imo ina ginapasantos, ginabuki, ginabendisyonan, kag ginakatag sa amon. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginakatag sa imo Dios sa may nga makagagakom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod gigin sugo sa aton manluluwas, mga muyo kitas may dako nga pagsalig suno sa igintudlo sa aton tanan. Amay namon, iyara ka sa mga langit, pagdayawon ay imong ngalan, umabot sa amon ay imong ginharian, matuman ay imong pagbuot, diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan, sing kanunamon sa mga tagadlaw, patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo luwason kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing pagidait sa mon mainadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligon na kami sa tanan nga mapalaligban, samtang nagapaabot kami sang bulakan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magapakita sa Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, nagahom ang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoo Jesucristo, ikaw ni siling sa imo mga apostoles, ang pagidayat ginabiling ko sa inyo, ang akon pagidayat ginakatag ko sa inyo, ni pagtamda ang amon mga sala, kuno pagtusay mo Santa Iglesia, kag suno sa imo ginsiling, hatagi sa sing pagidayat kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi, kinagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidayat sang Ginoo yaragi hapon sa inyo, Kagyara man sa imo. magatagay kamo sing paghidait.
Yari ang kordero sa Diyos nga nagawala sa masala sa kalibutan, bulakan ang ginaagda sa paninghapon sang kordero. Ginoo, dili ako takos magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang isa kapulong kamagayong akon kalag. Mga Tindog ang muyo tanan. kita, o Ginoo kabayngining amon pag-ambit sa misteryo sang imo anak, magtinlos samon gikan sa daan nga kabuhi sang sala, kag maglihon samon nga mangin bag-o mo nga mga tinuga. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Amen. Ang Ginoo iyara sa inyo, Kagyaraman sa imo. kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan,
Hamaya na kay Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.